Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga Makagagahom sang tanan, Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, Makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, sanagan mo kami. Sa oras nga ikamatay, buligan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Aton karon pamalandungan ang lima ka misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay, ang pagdudla ni San Gabriel sa kay Maria Santisima nga sia maging iloy sang Dios. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yato may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Isuang makasasala. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagdayaw kantahon ta, upod kay Gabriel nga arkanghel. Ave, maghimaya ka, O Iloy sang Manunubos, puno ka sing grasya. Kami Birhen, O luwasa sa kalainan sang sala. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria Santisima sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisuang makasasala. Iloy nga tunay, Birhen Maria, lupay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon ang imong bulig nga kinahanglan namon karon. Dungga Maria ang kalantanan, Sangka Maria, ang kalantahon nga amon nadulot bisan kubos. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisuang makasasala. Iloy namon nga bilidhon, kaluoyan mo kami. Tudloi kami sang dalan sang amon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, ang paghalad ni Maria Santisima sa kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisoa ang makasasala. Pagdayawon ang imo himaya, O Maria, nga Iloy sang Dios, bansagon ka sa tanan nga duta, kag halaran sang gugmang takos. Maghimaya ka, Birhen nga putli, kabugwason nga labing magayon. Maghimaya ka sang Dios pinili, Azucena ka nga maangyon. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula ni Jesus kag ang pagkakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta sining sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, Lisua ang makasasala. Mangamuyo kita tanan. Maghimaya ka, Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaningakol kami nga nagabako kag nagapanang-i sa sining duta nga luwaan. Tala magalampo inilig mo sa amon yang mata nga maluluy-on, kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluluy-on, o mainuklogon, o matam-is nga ulay nga Maria, igampo mo kami, o santos nga Iloy sang Dios, agud mangintakos kami nga panghadagan sa ginpanakda ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Mga litanya sang Birhen Maria. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Cristo, maluoy ka sa amon. Cristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Cristo, dungga kami. Cristo, dungga kami. Cristo, pamatii kami. Cristo, pamatii kami. Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Dios, igampo mo kami. Iloy ni Cristo, igampo mo kami. Iloy sang grasya nga diosnon, igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, igampo mo kami. Iloy nga labing putli, igampo mo kami. Iloy nga Birhen, igampo mo kami. Iloy nga wala sing kaasawayan, igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, igampo mo kami. Iloy sang sa gihapon nga panabang, igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, igampo mo kami. Iloy sang Manunubos, igampo mo kami. Iloy sang simbahan, igampo mo kami. Birhen nga labing but-anan, igampo mo kami. Birhen nga talahuron, igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, igampo mo kami. Birhen nga mainuklogon, igampo mo kami. Birhen nga salaligan, igampo mo kami. Salamin sang katarungan, igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay, igampo mo kami. Sulodlan nga espirituhanon, igampo mo kami. Sulodlan nga takos sang kadungganan, igampo mo kami. Sulodlan sang dungganon nga debosyon, igampo mo kami. Rosa Mistica, igampo mo kami. Tore ni David, igampo mo kami. Tore nga tipuso, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sang kalig-unan, igampo mo kami. Ganhaan sang langit, igampo mo kami. Bituon sang kabugwason, igampo mo kami. Ikaayo sa mga masakit, igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan, igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Reyna sa mga angheles, igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, igampo mo kami. Reyna sa mga propetas, igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, igampo mo kami. Reyna sa mga martires, igampo mo kami. Reyna sa mga kompersores, igampo mo kami. Reyna sa mga birhenes, Ig-ampo mo kami. Reyna sang tanan nga mga santos. Ig-ampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion. Ig-ampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit. Ig-ampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Ig-ampo mo kami. Reyna sang paghidait. Ig-ampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga ipinanakda ni Jesu-Cristo. Pag-ampo. O Dios, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga Anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaad, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga diosnon magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sang tanan nga tumoluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa paghidait nga dayon. Amen. Kabay ang bendisyon sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo, magpanaog kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kag nanamkon sia sa gahom sang Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang Pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi sia upod sa aton. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Ig-ampo mo kami, Iloy nga Santa sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Cristo. Mangamuyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya, O Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Cristo paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sang iya pagkabanhaw, paagi sa amo man nga Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa tanan, mga kauturan ko kay Cristo. Yari ang aton mga intensyones para sa aton pagsaulog sang Santos nga Misa sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Anticipated Mass nga selebrasyon naton. Thanksgiving Mass is offered to Julieta Gabito on her birthday last January 13. Thanksgiving by Raymond Edna Cruz and family. Thanksgiving Mass is offered to Aida Tauro for her 77th birthday last January 11. Offered by Gigi Bigona and family. For the souls of Victor F. Pison, Sonny Pison, offered by Pison family. For the soul of Baltasar Gelvison. For the eternal repose of the soul of Socorro Pison, offered from Pedro and Socorro Pison, children and spouses. For the souls of Gregorio Jr. kag Consejo Patria, offered by Ledesma family. For the souls of Josephine and Teresa Capawan, Willie Boy and Wilson Cervantes. For the souls of Delfin Sr., Dolores, Delfin Jr., Tony, Nilo, Nerio Sr., Archie, and Archie Kapawan. For the souls of Luisa Tabuyok, Matias Tabuyok, Romeo Tabuyok, Adela Arroyo, offered by Tauro family. For the souls of Alejandro kag Norma Cordova, offered by Mr. and Mrs. Nathaniel Cordova. For the soul of Rosalia Mendote, offered by Mary Jane Cartel and family. For the souls of Nerio Kapawan Sr., Lamberto Tamisis Sr., Lelia Tamisis, Lamberto Tamisis Jr., Adones, Joel, kag Motsoy Tamisis, offered by Kapawan Tamisis family. Misa para sa kapawayan sa mga kalag nanday Apolonio, Susana, Serena, Rodolfo, Amparo, Cristina, Oscar Sr., kag Oscar Jr., ginahalad sa Gamarcha kag Ramos family. For the soul of Ana Escarrera, offered by Leah Sabidalas. Kag ang aton sponsors para sa aton nga Santos nga Misa subong para sa kapistahan ni Señor Santo Niño, Mr. and Mrs. Hector Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. Ronald Gonay and family, Miss Cindy Taberao and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Jesse Kapawan and family, Mr. and Mrs. Marites Mendote and family, Mrs. Aida Tauro and family, Mrs. Mila Kamangunan and family, Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family, kag Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family. Sa pagkilala sang simbahan sang aton dako nga debosyon sa Santo Niño, ginatugutan kita diri sa Pilipinas nga saulogon ini nga piyesta sa ikatlo nga Domingo sang Enero. Ang pagsaulog nagapahanumdom sa aton nga ang ginharian sang langit ginabaton subong sang pagbaton sang mga bata. Ini wala ginapanag-iyahan, kundi ginabaton nga may kalangkag, kasadya, kag pagpasalamat. Kabay pa nga batunon naton ang ginharian bilang tanda sang paghigugma sang Ginoo sa aton. Ang isa ka bata matawo sa aton, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag sia ang aton mangin pangulo, pagatawgon sia Maalam nga Manuglaygay. Ang aton selebrante subong amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan kag maupod sa pagkanta sa aton pambukas nga ambahanon. Sound your trumpets, all his angels, spell his name, all stars ablaze. Thunder, glory, all clouds in heaven, ring, all creatures. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sang aton selebrasyon sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Agod na mangintakos kita sa pagselebrar sining santos nga misa, kilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo, mga utod, kay nakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako matuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghel kag mga santos, kag sa inyo, mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom, kag sa napatawad na aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka, maluoy ka sa amon. Cristo, maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka, maluoy ka sa amon. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Himaya, himaya sa Dios sa kahitaasan. Himaya, himaya sa Dios sa kahitaasan. Kag sa duta paghidait sa mga tawo nga may maayo sing kabubot-on. O Ginoong Dios, Hari nga langitnon, Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Himaya, himaya sa Dios sa kahitaasan. Himaya, himaya sa Dios sa kahitaasan. Nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulaan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagapasalamat kami, bangod sang dako mo nga himaya. Himaya, himaya sa Dios sa kahitaasan. kahitaasan. Himaya, himaya sa Dios sa kahitaasan. Mangamuyo kita. O makagagahom nga Dios, ang imo bugtong nga Anak, nga yara na sa ginsugoran, nagpaubos ang iya kaugalingon bilang isa ka bata sa Nazaret, kag nagpaidalom sa pagtatap ni Maria kag ni Jose. Itugot nga magtuon kami sa iya sulundan sa pagtuman sang imo kabubot-on sa tanan nga bagay, kag sa nagaapin sang dignidad sang tanan, sa pag-alagad sa amon kubos nga mga kautoran nga may kaalwan kag malulo nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesu-Cristo, imo Anak ug amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Palihog maglikot ang tanan kag mamati sa mga balasahon. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaias nga propeta. Ang duta sang tribo ni Zabulon kag ni Neftali sang una ginpakahuy-an, pero ang palaabuton magadala sang kadungganan sa sini nga kadutaan halin sa Mediterraneo pakadto sa sidlangan sa duta, sa tabok sang Jordan, pa-Galilea, sa diin nagapuyo ang mga dumoluong. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudolman nakakita sing daku nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing daku nga kalipay, ginhimo mo nga magmalipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo, subong sang paghinugyaw sa mga tawo nga nagaani, ukon magpartida sila sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang gota nga nagapabug-at sa ila, kag ang baston nga naghanot sang ila mga abaga. Ikaw, O Ginoo, ang naglutos sang pungsod nga nagpigos kag nagpamintaha sang imo mga tawo, subong sang imo paglutos sadto anay sa mga hangaway sang Midian. Ang mga butas sang nagapanggubat nga mga hangaway kag ang tanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa aton, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag sia ang aton mangin pangulo. Pagatawgon sia Maalam nga Manuglaygay, Gamhanan nga Dios, Amay nga wala sing katubtoban, Amay sang paghidait. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Magkalipay kamo, tanan nga mga isla sang kadagatan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Ang mga panganod kag kadudolman yara sa palibot niya. Ang iya ginharian napasad sa katarungan kag hustisya. Ang kalayo nagauna sa iya, kag nagasunog sa iya mga kaaway sa palibot niya. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Ang iya kilat nagapasanag sang kalibutan, ang duta nakakita sini kag nagakurog. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Ang mga bakulod nagakatunaw subong sang kandila sa atubangan sang Ginoo, sa atubangan sang Ginoo sang bug-os nga duta. Ang kalangitan nagabantala sang iya pagkamatarong, kag ang tanan nga katawuhan nakakita sang iya himaya. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, O duta. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios kag Amay sang aton Ginoong Jesu-Cristo, kay iya kita ginbugayan sa aton paghiusa kay Cristo, paagi sa paghatag sa aton sang tagsa ka espirituhanon nga mga bugay gikan sa kalangitan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangin-iya sa kay Cristo, agod manginbalaan kita kag wala sing kasawayan sa iya atubangan. Tungod sang iya gugma, ang Dios nagpat-ot na nga daan nga paagi kay Jesu-Cristo, kita mangin-iya mga anak. Amo ini ang iya naamut-an kag kabubot-on. Dayawon ta ang Dios tungod sang iya mahimayaon nga grasya nga iya ginhatag sa aton paagi sa iya hinigugma nga Anak. Sa sini nga kabangdanan, halin sa pagkabati ko nahanungod sang inyo pagtuo kay Ginoong Jesus kag sang inyo gugma sa mga tumoluo, wala ako mag-untat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginadumdom ko kamo sa akon mga pangamuyo, kag nagapangayo ako sa Dios sang aton Ginoong Jesu-Cristo, ang mahimayaon nga Amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam, kag magapahayag sa inyo sang Dios, agod nga makilala ninyo sia. Nagapangayo ako nga ang inyo mga hunahuna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa, agod inyo mahibaluan kon ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo, kon daw ano kabugana ang makatilingala nga mga panublion nga iya ginsaad sa iya mga tumoluo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Dayawon ang imo labing santos nga ngalan, himayaon kag bansagon ikaw sa gihapon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sadto nga tion nagpalapit ang mga gintuton-an kay Jesus kag namangkot, "Sin-o bala ang labing daku sa ginharian sang langit?" Gintawag ni Jesus ang isa ka diutay nga bata, kag ginpatindog sia sa ila atubangan, kag nagsiling, "Dumduma ninyo ini, kon indi kamo magbaylo kag magmanginkaangay sang magagmay nga mga kabataan, indi gid kamo makasulod sa ginharian sang langit. Gani, ang nagapaubos sang iya kaugalingon kag manginkaangay sining diutay nga bata, amo ang labing daku sa ginharian sang langit. Kag ang nagabaton sang kasubong sining diutay nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Mag-andam kamo nga indi ninyo matamay ang isa sining magagmay nga mga kabataan. Nagasiling ako sa inyo nga ang ila mga anghel sa langit yara pirmi sa atubangan sang akon Amay nga langitnon." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Jesu-Cristo. Palihog maglingon ang tanan kag mamati sang homilya. Sa sining aton selebrasyon sang Santos nga Misa, sa kadungganan sang aton nga ginaselebrar aton Ginoong Jesu-Cristo sa iya titulo nga Santo Niño, sa aton debosyon nga ginhatag sang nga kahigayunan diri sa aton sa Pilipinas, no? O only in the Philippines, no? Ang aton pamalandong kuhaon naton sa gihapon sa pagpaathag sang aton Ginoong Jesu-Cristo nahanungod sa aton matun-an sa mga kabataan, kag ilabi na gid sa kay Jesu-Cristo nga amo ang Santo Niño. Kon matalupangdan naton ang aton nga mga katigulangan, nagatudlo gid para sa mga kabataan sang GMRC. Gani nga kon lantawon naton, amo ini ang dapat nga iuna nga pamalandungan kag tumanon sang mga kabataan. Pero kon lantawon man naton, kita mga kabataan sang Dios, kag sa tanan nga tion ang Dios nga aton Amay nagatudlo man sa aton kag nagapahanumdom sang mga basic nga aton nga mga hilikuton ukon mga panimuot nga dapat naton buhaton, katulad man sang aton ginapanugyan sang sining mga kabataan. Gani nga maga-propose ako sa inyo sang tatlo. Tatlo ka pwede naton mapamalandungan nga mga basic nga mga panimuot nga ayhan kita nga mga katigulangan nagatudlo sa sining kabataan, kag ang Dios nga Amay nagapahanumdom man sa aton nga aton man tumanon. Nga kon kaisa, matalupangdan naton nga haluson naton matuman nga tudok sa aton tagipusoon. Ano ang una? Ginatudlo naton sa aton mga kabataan, kag ginatudlo man sang aton Dios nga Amay sa aton bilang iya mga kabataan. Una, ang pagrespeto. Pinaka-basic, no? Pagrespeto sa isa kag isa, nga ginahalinan sina nga anak kita sang Dios. Wala sang kapin kag kulang sa kada isa sa aton. Ayhan, kon mataas-taas gawa iya ilong, wala iya nagakinalain na iya sa medyo dapa-dapa ang iya ilong nga daw luy-a. Pararihos kita nga anak sang Dios. Gani ang kada isa sa aton may pagkakinahanglan nga magrespetuhanay. Mga utod, amo inang ginatudlo naton sa aton mga kabataan, GMRC, we have to respect each other. Pero amo man ina ang ginapahanumdom sang aton Dios nga Amay sa aton nga mga kita nga bilang mga tigulang, bangod kay anak kita sang Dios. Magrespeto, bangod kay kita tanan anak sang Dios, kag way sang kapin kag kulang sa aton, tanan sa lalama palangga sang Dios. Kag ayhan, kon indi kita malipat sini, kadamo sang mga problema diri sa kalibutan kag sa aton pagsinalayo sa aton sulod balay ukon sa aton kaingod sa isa kag isa, nga indi naton mabuhat, no, mga maayo nga mga paminatasan, kag damo nga mga problema ang aton nga masulbar bangod sang sining disposisyon. Ginatudlo naton sa aton mga kabataan, pero ginapanugyan man sa aton sang aton mahal nga Dios sa aton. Ang pagrespeto, amo nang una. Ikaduha, ginatudlo ta man sa mga kabataan, pero ginapanugyan man sang Dios nga Amay sa aton, biskan nagadukoy-dukoy na kita, ang Dios nagatudlo sa gihapon sa aton. Anong ikaduha? Indi pagkuhaa ang indi imo. Nga mangin-honest, no? Ti ginatudlo ta na, first and foremost sa mga kabataan. Pero biskan nagadukoy-dukoy na kita, amo man ina ang ginatudlo sang Dios nga Amay sa aton, nga indi pagkuhaon ang hindi aton, nga mangin-honest kita. Ayhan, kun ining aton mga ulihing tubo magpangabuhi nga mangin-honest, samtang gamay pa sila, kag amo ining ginalauman naton, kag magdako na sila, kag sila na ang mangin-opisyales sang gobyerno, kabay pa ining mga kabataan nga ginatudloan naton nga mangin-honest. Hoy, kun maglider kamo sa ulihi, ha, indi ninyo pagtaguon ang Bombay. Hindi sila kaintindi, pero kita nakaintindi, no? Mga utod, ti amo ina, no? Amo ini ang ginalauman naton nga magtudok sa tagipusoon sang aton mga kabataan. Pero gina-require man sa aton sang Dios nga Amay bilang kita iya mga anak, bangod kay kita ang mangin-ehemplo sa ila. Kun magtudlo kita sa ila nga mangin-honest sila, indi ni sila magtuman sa aton kun kita mismo indi mangin-honest kag indi nila makita nga nangin-honest man kita. Mga utod, amo ini ang ikaduha. Ang mga panimuot nga ayhan ginatudlo sa kindergarten, pero hasta subong dapat man naton tun-an sa adlaw-adlaw sa aton kabuhi, biskan nagadukoy-dukoy na kita. Una, ang pagrespeto. Ikaduha, ang pagiging honest. Kag ang ikatatlo, ang ginatudlo naton sa mga kabataan, kag ayhan ginatudlo man kag ginapahanumdom sang Dios nga Amay sa aton, ang pagpaambit. No? Ayhan, madamo sang mga problema man sa aton katilingban, ayhan diri sa San Rafael, ang natigayon nga masulbar, bangod ang kada isa sa aton nagtinguha nga magpaambit. Sa bagay nga ang ining mga kabataan, sugod pa lang sa ila nga pagtubo sa eskwelahan, sa pagsinalayo, no, matudloan man ni sila. Kag gabalik sa aton kon paano naton sila tudloan sang sining pagpaambit, kon makita nila sa aton nga nangin maalwan man kita. Mga utod, kabay pa nga ang aton debosyon kay Santo Niño magtudlo sa aton nga magbalik sa mga sining panimuot nga ginatudlo naton sa mga kabataan, kag ginatudlo sang Dios sa aton kay kabataan man kita niya. Ining tatlo ka manimuot nga ayhan, kon tinguhaon naton sugod sa aton panimalay, sa ulihi mangin manilaumon kita sa aton pagsinalayo sa aton pungsod. Wala na sang ginatago nga Bombay, kag wala na sang ginatago nga kalamay. Pamalandungan naton ini. Magtindog kita tanan sa pagpahayag sang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa alang sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sugo ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto, makari pa sia liwat sa paghukom sa mga mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Hinigugma ko nga mga utod, mangamuyo kita sa aton Ginoong Jesu-Cristo, nga nangin isa ka bata para sa aton, agod nga mangin anak kita sang Dios nga Amay. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, O Ginoo, pamatian mo kami. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa simbahan, agod nga katulad ni Cristo, magpadayon sia sa pag-ulikid kag sa pag-atipan sa mga nagakinahanglan kag nakulangan sang paghigugma. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga nagadumala sang aton banwa, agod mapahilayo sila sa pagsulay sang manggad kag gahom. Sa baylo, mag-alagad sila sing himpit sa tanan. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga kabataan, agod nga magtubo sila sa pagtuo kag sa paghigugma. Kabay nga mapahilayo sila sa mga bisyo nga makahalit sang ila lawas kag kalag. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga nagaantos, ginagutom, nagamasakit, kag mga nadulaan sing paglaom. Kabay nga paagi sa aton pag-ulikid kag pag-atipan, mapabatyag naton sa ila ang paghigugma sang Dios kag ang iya padayon nga pagtabang. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa aton parokya, kabay nga magbinuligay kita, agod nga kita makabalay sang isa ka katilingban sa diin nagahari ang paghigugma, kalinong kag kabalaka. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton intensyon, intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mangamuyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Mahigugmaon nga Amay, pamati ang pangamuyo sang mga kubos kag mga mapainuboson. Buligi kami agod nga katulad sang isa ka bata, magtubo sa amon ang pagsalig kag pagtuo sa imo nga amon Amay kag Dalangpan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang katanan kag maghanda sa paghalad. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapakita. Palihog magtindog ang tanan. Buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpangamuyo kamo, mga utod, agod nga ang akon kag ang inyo sakripisyo mahamut-an sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kag himaya sa iya ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bug-os niya nga simbahan. O Dios nga amon tagtuga, ginahalad namon ang mga dulot nga tinapay kag bino sa pagpanumdom sang imo bugtong nga Anak nga nangin isa ka bata. Himoa nga ang amon mga dulot mangin iya sakripisyo, sia nga nagadala sang pagpatawad kag paghidait sa kalibutan. Napangayo namon ini sa imo paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasingkasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid. Igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, O Ginoo, santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Kay bisan nagakabuhi sia sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya, si Cristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi, sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasaulog karon nga adlaw. Bisan pa nga wala sing may makakita sang iya himaya subong Dios, karon makita gid sia subong sang isa sa amon. Imo sia Anak sa wala pa ang mga panahon, apang karon nga adlaw natawo sia sa panahon, sa pagtingob sang tanan nga mga tinuga sa idalom sang iya pagdumalahan, sa pagpatindog sa mga napukan, kag sa pagtuytoy sang mga katawuhan nga nahulog sa sala, pakadto sa imo langitnon nga ginharian. Gani, upod sa mga angheles sa langit, nagabansag kami sa imong himaya nga nagasiling: Santo, Santo, ang Ginoong Dios sa mga ehersito. Puno ang langit kag ang duta sang imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod, O Ginoo, kag tubaran sang tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang imo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Jesu-Cristo. Sa wala pa sia gitugyan sa kamatayon niya, ginbaton sing kinabubut-on, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag ginpanagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, "Magkuha kamo tanan kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas nga ginatugyan para sa inyo." Subong man, pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag ginpalibot sa mga gintuton-an nga nagasiling, "Magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sa akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himoa ninyo ini sa akon handumanan." Ang misteryo sang pagtuo. Si Cristo napatay, si Cristo nabanhaw, makahi ka, O Ginoong Jesus. Gani, O Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo Anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Cristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os sa kalibutan. Himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sing amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtan-aw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoyi man kami nga diri nga nagatambong, agod nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga iya bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo Anak nga si Jesu-Cristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Dios Amay nga Makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton Manluluwas, mangamuyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Amay namon nga yara ka sa mga langit, padayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padahon Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agod maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami sa tanan nga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik si Jesu-Cristo nga amon Manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom, kag ang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Jesu-Cristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, "Ang paghidait ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo." Indi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo nga tanan. Kag yara man sa imo. Tagay kita sang tanda sang paghidait. Peace be with you. Kordero sang Dios nga nagawalakang sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagawalakang sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagawalakang sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari si Cristo, ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ako tukos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong, kag mag-ayo ang akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Cristo. Amen. Handom sa aton tagipusoon nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balaan nga Eukaristia. Apang kon indi gid Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. O mahigugmaon nga Amay, imo kami ginbusog sa bangkete sang kadungganan sang fiesta nga natawo sa Birhen. Nagaampo kami nga kami magtubo sa kaalam, subong man sa pagtuo, kag sa mga buhat sang paghigugma, agod nga imo kami mahamut-an. Napangayo namon ini sa imo, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Aton karon pangamuyoon ang Oratio Imperata batok sa COVID-19 virus. Tanan, O maluloy-on kag binuklogon nga Amay, kami nagapalapit sa imo sa amon mga kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag utas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma, kag sa imo makaalayo nga kamot dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon, ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytoyan ang mga tawo nga tugyanan sa paghimo sang bulong sa sining balatian, agod matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa iban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang kaayo sang ila panghunahuna kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila magaayo sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sining tion sang pagpanghangkat, agod kami magpanikasog para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay nga amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa magbulig sa amon sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagkasantos. Ginapangayo namon sa imo, paagi kay Jesu-Cristo, imong Anak, nga nagakabuhi kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo pamanabang nagadangop kami, O mahal nga Iloy sang Dios. Indi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayo sa mga nagmasakit. Igampo mo kami. O mahal nga Birhen sang Candelaria. Igampo mo kami. San Jose. Igampo mo kami. San Rafael Arcangel. Igampo mo kami. San Roque. Igampo mo kami. Amen. San Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. San Isidro Labrador. Igampo mo kami. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Ang aton nga parokya, pinaagi sa aton nga kura paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen, nagapahibalo gid sa aton nga nagaplano sila o kon siya didto sa parokya nga before mag Semana Santa, maga-conduct sang First Communion sa mga kabataan, mga pupils naton, grade 3 pupils. So gani, sa mga ginikanan, sa mga kabataan, magpreparar na kita. Kag kung pwede, every Saturday, before sa aton Holy Rosary, pakadtuon naton ang aton kabataan diri sa chapel, agod nga matudloan sila sang catechesis, kag kung paano magpangadi. Ginapahibalo man sa mga naga-live-in pa subong. Ang aton parokya, Esposal of Our Lady Parish, nagapanawagan gid sa mga wala pa makasal, pwede kamo maka-avail sang libre nga kasal didto sa aton nga parokya. So, makig-angot lang kamo sa kay Tita Grace Ledesma. Kag subong man ang nakaligad naton nga gin-announce man ang pagtukod sang aton nga BAC, o kon Barangay Apostolic Council, nga ini ang maga-spearhead. Wala labot sa aton nga youth ministry, kag sa naga-facilitate sa chapel naton. So, dapat may ara kita sang BAC, o kon Barangay Apostolate Council. Kag subong man, ginapahibalo man ni Father Guillen nga kung sino man ang maluyag magpakumpirma. So, magpalista man kamo sa kay Tita Grace Ledesma, kay endorse naton sa parokya. Those nga wala pa makumpirmahan. Okay. So, next announcement, sa masunod nga Sabado, since may ara sang activities ang, ano, ang siyudad sang Iloilo, kag diri sa aton nga barangay, may ara dira sang judging area sa may rotonda. So, ang aton anticipated mass, ipaiway anay naton kay basi ma-trap si Father di sa aton nga, ano, nga barangay. Since ang illumination magasugod alas 6 sa gab-i. So, I think alas 5 pa lang, sarado na ang mga dalanon palibot diri sa aton. So, nalibutan gid kita dira sa may rotonda, may judging area dira, diri sa may Megaworld kag sa may SM City. So, ano gid kita di, malibutan. So, ang aton Santos nga Misa sa January 21, so ipaiway anay naton. So, depende ina kung makamisa kita sa Domingo nga adlaw. Okay? Kay ang Domingo nga adlaw, ano man, Dinagyang. So, sako man ang tanan. So, ma-announce lang kami for further announcement. Okay? So, thank you so much. Palihog magtindog ang tanan. Magapangamuyo kita karon sa mga kabataan kag magabendisyon man sa mga imahen sang Santo Niño. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ginoong Jesu-Cristo, Anak sang Dios nga buhi, wala sang pamatuga ang kalibutan. Sa sining amon panahon, nahimo na ka nga isa ka bata nga nagpakatawo pareho sa amon. Nagkabuhi ka diri sa tunga namon, bangod kay ginahigugma mo ang tanan nga mga katawhan, ilabi na gid ang mga labing kubos kag mga kabataan, nga iyo anay ginkugos kag ginbendisyonan. Busa, Ginoong Jesus, kari ka kag magdala sa imo labing matam-is nga bendisyon sa sining mga kabataan nga gindala sang ila mga iloy. Ipahalayo sa ila lawas kag kalag ang tanan nga mga kalaut. Tuytuyi sila agod nga magtubo sila sa panuigon, sa kaalam, kag sa grasya, agod nga mapahamuot sila gihapon sa imo, sa ilang mga ginikanan, kag sa tanan nga mga tawo. Bantayan unta sila sang imo mga angheles, kag sa mga santos, ilabi na gid nanday Santa Maria Birhen, sang kay San Jose, agod nga sa ulihi pasudlon mo man sila sa imo langitnon nga puloy-an, kag sa imo ginapakamaayo nga mga imahen kag larawan, sang imo mga santos, agod nga kon tulokon namon ini sing matinuohon, madala kami sa pagpamalandong kag sa pag-ilog sa ila kabuhi kag pagpakasantos. Sa imo kaluoy, bendisyoni kag pasantosa ining mga imahen nga hinimo sa handumanan kag kadungganan ni Jesu-Cristo. Ihatag ang imo pagtabang kag bugana nga grasya sa tanan nga ginatuytoyan sang sining mga imahen, kag sa pagtahod sang pag-ilog kay Jesu-Cristo, sa bagay nga makadangat gid man sila sa kabuhi kag kabulahanan nga wala sing katapusan. Ang Ginoo Sa diin ikaw nagakabuhi upod sa Amay kag sa Espiritu Santo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Pagkatapos karon sang paghatag sang katapusan nga bendisyon, so karon ang inyong mga imahe, tapuson ta lang anay ang misa karon, kag hindi lang kita magdinaguso kag pagkuha sang inyong mga sacred images. Kag after karon, ma-chant kita, "Viva Señor Santo Niño," after sang misa. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kag kamo bendisyonan sa Makagagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa paghidait, tapos sa aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gab-i sa inyo nga tanan. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pete Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pete Señor! Happy feast day, everyone.